Action Radio Philippine Standard Time las 9:44. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Action na Radio Philippine Standard Time 46 minutos nakaligas sa tak ng alas 9 sa lawat mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. Action Night Patrol Martes nga pagpangalagad naton yari kita sa Oktubre 5 tuig 2021. Ato naman sa pagkabantayan ang lakat kag polso sang sunod sa Bacolod kag Negros Occidental. Kag sa konto malabutan sang signal sang Action Radio Bacolod. Diyan mga bahin sang pungsod Pilipinas kag kalibutan. Action Night Patrol maga pangalagad tob-tob sa tak na nga alas 6. Aksyon! Report! Una nga imbukada sa ato sa nga papangalagad flash report sa patrol. May shooting incident sa isa ka lugar. Dere sa Bacolod sa reaction dyan, please Kabin. Mar ang patrol, ari kita diri mismo live nag-report sa area sa Purok Kabugason, Barangay Kabog, Sulad sang Bacolod. Particularmente ng landmark diri naton diri sa may shed house sang Barangay Kabog. Amo may ngalan nga Welcome Barangay Kabog Action Mar. Intersection no mismo kung alin ka sa may Barangay Hall, pabalik ni sa may area sa Barangay Alihis nga ruta Action Mar. Ang ining shooting incident kinutag sa mga gabi, involvado diri isa ka lalaki nga sakay sa isa ka motorsiklo, isa ka Yamaha nga scooter type na ka-aksyon nga nagaduag sang itom. Lalaki ini sa kag inisal nga report diri maiko ini sa iyang liog kag gendala sa may area sa Bacolod South General Hospital diri mismo sa may Barangay Panok Sulad sang Bacolod. Kung makita naton may nabilin diri nga kalo, no? May kalo diri nga itom nga nga nabilin diri sa area. Hindi ng kapulisan sa station number 9 may ginbotang ng siyam ka mga markings na may mga markings ni mga bala ini Action Mar, no? Sang wala pa matumod nga kalibre sang armas at hanga gigamit sa mga suspect. In terms sa mga suspetsado, wala pa kita identity kag ideya so far kung sino no ang mga suspect sa likod sinina. Pero kung magtulpo-mangkot ito rin sa lugar, no? Testingan natin na pamangkot diri sa area kung may mga detalye diri sila no nga ilangan na kuha ng impormasyon Action Mar. Elati ang lalaki confirm naman ang suspect na lang gino. Kagawad may gabi, kagawad ano ka ni sir? Kagawad niya. Kagawad to anong detalye or an information nga nabot sa inyo may angot sa ning shooting incident? Ang sako na niya no nang ako yagin tawagan ako sa netizen tapos ang ako nga pagtanod
nga may shooting incident rin sa may ano, sa Garlayo, naging agaw kami di ako sa dire, secure ta ang area, nga ma-safety ang ano, pero crime scene. Tapos ang aton nga pasyente, hindi nga agaw padala sa ospital. Okay. Pero sa may Panokoy. Sa Panokoy, pero subong may ara kung ano subong nga do ato sa ano, may manot sa transfer ato sa CL. Regional Hospital. Regional Hospital subong. Pero kagawad, ang biktima nga ini, iyan ni motorsiklo. Pagabot namon, ari sa tupad ng motorsiklo ya. Kamusta ang sitwasyon kagawad? Okay nang buhay mansa, tapos ga naman sa akin ngagaw na makarga sa ambulance nga para matigayon nga madala mabulong sa hospital. Anong pilasya ko no? Agis ang paghang. Oo. Hindi taman makita sa amoto kay hindi taman matando ang iya nga ano kay ara sa area nga amo na kay may mga kapulisan man ta nga ara na gano ang amo na gidya as a barangay ginsecure lang namon ang area. Pero buhi sa that time, no? Na-istorya pa siya. Buhi. Why na sa nagasabat? Nagasabat. Pero pagkarga namon, okay. Buhi sa. Ano yung sitwasyon man? Gahamyang gigda sa gaba. Bot namon, there is area. Nga kaya sa. Ano susok ka kagawad? Jacket sa. Jacket nga ito? Do semi-leather nga jacket. Okay. Tapos? Muna nanta nga daw prontong hasta. Okay. Pero pamilya sa simo kagawad. Hindi ko mapamilya kay taman makita sa ano kay dulo mangyariya tapos hindi taman ano gid ang itsura. So naka-face mask ka? Or wala naka-mask? Why na sa naka-Christmas? ano lang sa ang hindi mo kita kay nakapaligo sa dugo eh. Ay, ulo. Ganito may mga dugo. May mga dugo. Siya laman isa, no? Wag isopon nila. Siya lang isa. Okay. Ano, di ka purok? Kinit Kabugwason. okay. Ning area kagawad. Ano, gin man nino, the first time nga naman nag-amo sa nidri nga. Time nga may natabo sa dring area. Kagawad, first day mo ganit kagawad torneo. Kagawad Rande. Run dito na yan. Sige, kagawad may gabi, no? Kagawad Rande torneo action mar ang kagawad sa nga barangay Panokoy. Ako ra ba kabog, no? Dili sa piyak ko sa mga residente, mga pulo pamangkot kita diri, no? Mayang gabi stay, usahay mga gabi. Mga pila ka lupok kinanabatian niyo man? Di mangkot na ko man wala lang ngalan, mamangkot lang pila ka lupok ma'am, nabatian niyo ma'am? 4. Sunod-sunod? Una isa, tapos tatlong sunod. Isa lang una. Oo, tapos sinundan ng tatlong sunod na tapos pa. Dasig-dasig lang gid. Pero kabati ka may nagburhot nga sa sakyan, motor? Sa sakyan? Do four-wheel vehicle? Parang, Auto? silip ako di, natakot ako bumalik ako. Nakasilip ka pa man sa nakabati ka lupok. Tapos, bumalik ka? Natakot ako. Pero ang auto na, doon nakakita nyo, doon ka bantay de. Nagabantay na kadaan sa babaw. Tiro sa isa ng singgit na pag isa tiro ka lupo. So yun, pagtapos sa singgit, yung tiro naman sa tatlo kasunod niya dati sila. Tapos ang paburot na dahil sila. Pero wala naman nakita kaya tapos doon sa Auto na gali, no? Adikto nagpabalik pa kabog. Doon asik lang ang senaryo gali. Okay. Anyway, no, action amo ni mga residente diri sa lugar. Pero, akson dyan, sakop na gid man sang barangay Kabog. Kabog na ni kay diri namin sila sa barangay hall. Okay. Puro kabugwaso, no? Pero kabugason sa iyang purok. Oho. So, ang sa mga saksi diri kay residente, may isa na ko nga daan nga salakyan, no? Nga ilagi na lantaw nga ara sa babaw, no? Dito na nga lang ka-standby sa babaw, auto, no? Nga do amo to ginasakyan sa mga suspect. And then sa nagtabo ining insidente nagpabor, no? Balik dito sa may proper action mahal sang slad sang Bacolod ang direksyon ilabi nga daan nga ko na dire kay maglabay pa dumanan nga direksyon wala masyado sa mga balay kaga wala masyado sa mga suga, no? Makitaan o nga hindi kami dili makitaan action even na diri sa crime scene hindi tanto mo sila kasanag ang area, no? Action na Marlon. Anong description sang motorsiklo yung akson dyan? Scooter type ka nagawag sang itom. Okay. Yamaha ni siya, Yamaha, no? Ang kota di balaw. Mayang gabi sinyo, pila ka lupok inyo na ba't yan ginaman? Pila ka lupok inyo na ba't yan, tay? Tatlo? Dari, pero ang auto, ano yung nagdagadaan gina, wala? Wala ka makita sa auto?
Ha? Oo. At that time mo na ang tao, di ka tambay ko. Hindi nyo kilala to? Pero pag kita nyo, buhay pa nakastorya pa, wala na. Ano may gisugit sa ako na wala? Nakahambal sa kung ano ngalan niya? Wala. Ah, wala man. Wala sa kampanugig. Ambulansya lang. Nakaya ko sa bulig nga pa-ambulansya. Kamu nagtawag doon sa barangay? Oo, kidiya lang sa kuno mo muna. Ha? Kidiya sa nga tawag ko bulan siya, nga sa bulig mo. Pideya? At taga Pideya sa kuno? Uy. Ah. May armas na dala? Okay. Sige. Check na Amo na- tayo, no? amo nang- Confirmed. Nabatian nila Action dyan based sa statement sa itong natiruhan. Oo. I-check na lang kung Mhm. ano. Sige. Check na din sa police kay kag sa PDEA kung confirm ang agent nila, no? Action ma ang Aridre. Pero basta may identity na bilang aton sa pulisan. Mm. Ay, Sir Di Guzman ng gabi. Sir, meron ka na details? Inisa lang. Ano ang mga... May ngala na to sa sir? Sige, mamangkot na rin siya. Okay, sige. Ano ba si Ope? Ano pa hospital? Sir? May hambal, may idea ka kung PDEA agent din na ka? Initially, kay may kung hindi ito pag i-confirm nga PDI agent siya, pero may ID. ang do badge lang may PDI agent. Pero hindi sa pa ma-confirm kung member gito sa PDI. Ang suspect kasi nga nakasakay sa auto. Amo na? Ang ginalantaw niya sa boy. Nga, Ang suspect ga sakay sa auto ko, no? amo nang initial nga na informasyon nga nakuha naman. Okay. Sige sir, kapito na lang ko namon, sir. Thank you, good, sir. Police Lieutenant Di Guzman, no? Edgar Alan Di Guzman, ang Deputy Chief of Police Action na Mars, ang station number 9, no? Ason dyan na-mention sa na-interview ni mo darang residente nga may nakita nga pusil. Yes. Oo, may pusil gid man. Ay, po, sir, may armas, mas nadala, no? May nakuha, may ano. Anong sa armas, sir? Jericho. Ha? Jericho, ano, sir? Jericho. Jericho. Okay, sige. Thank you. 9mm. Okay. 9mm nga armas, action mar. Nabilin da. Ang bit-bit, no? Pero gina-check ko kay may information kundi siya nga unit. Gina-confirm ko, no? Kaya ang nag-inform sa Idrisaton, mga residente man sa lugar, nga nagpangayo sa bulig, ang ambalya, taga PDEA siya. PDEA ang iya kuno nga team o kung unit lead. And then ang information is siya mismo na pakilala nga taga PDEA sa Action Mar. Tapos ang sa iya nga bayo may badge ini sa sang PDEA kung Philippine Drug Enforcement Agency. May na-recover sa iya nga armas sa motong 9mm. Ang information nga naton sa mga gabi do may mga tupod siya nga taga PDEA nga do nakadto na sa may regional hospital. To confirm kung siya man. Ang suspect is sakay sa auto, hindi magnubo sa apat ka mga persona nga nakasakay sa auto ang mga suspetado. And then beforehand, na sila nga daan sa may barangay hall lapit, nag-standby ang auto. And then ito ko lang tabok sa mga pagliko diri sang motor, nag-sunod ang auto. And then ang motorsiklo kuno diri nga daan nagapangilihid sa kilid. Hindi do gintambihan lang ka auto nagdikto pa diretso sa area sa nga barangay Alihis nga direksyon. So awan ang initial pa lang diri nga natipon naton informasyon sa lugar. Ang pangalan sang biktima gina-confirm pa naton kung siya gid man. Pero i-check naton turon sa kapulisan kay para may confirmation kay ang bati naton may raman na ID nga nakuha. Pero ang gitimbre sa aton diri hindi pa na yet to be confirmed, no? Mga ka-action. Anyway, so far mo na ang pinaka-latest daring update ang survey naton sa mga residente sa lugar kaya nga inisal ng investigasyon sa station number 9. Ang station 9 madiretso sa mga gabi sa may regional hospital kaya adres si Police Major Ritchie Guhi ang station commander sa station 9 Action Mall nga nagabulig diri conduct sang investigation pero diri sa crime scene ang nagdiretso diri si Police Lieutenant Edgar Alan Di Guzman ang Deputy Chief of Police sa station number 9 Action Mall. Ason dyan? Yes. Kung insakto ko ning ikaduha ini nga shooting incident, no? Sin sa pagpungko sang bag-ong
City Director subong sa nga BCPO. First, go Action Mar. Ikaduwa ini siya. Kay ano duduman ko lang sa Alangilan ba to? Oo, second, Oo. second. Oo, ika-second ni siya. Agali kayo, di ba to shooting, di ba la? Dito sa Alangilan? Do stabbing to siya eh. Okay. Oo, do may shooting una and then stabbing. Sige. Oo. Anyway, tiyo na, isag natin karon Action Mar, kung anong pinag-latest day update investigation sa kapulisan sa station number 9. Flash report, gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Unang sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Salamat aksyon na dyan sa pabalik sa ato sa ding patrol mga ka-aksyon. May dugang ining detalye ha. Tuman na ni kadalalupang doon nga shooting incident nga nagluntad sa mga lamang gabi sa Puro Kabugason, Barangay Kabog, Sunad sa Bacolod. Sa mga lamang gabi ini mga ka-aksyon kung basihan ta ang panaysayon sa pila ka mga residente sa lugar. Isa kalupok una na batian nila ginsundan sang 3 ka sunod-sunod nga lupok. Kag antes pa naman nabatian ang lupok, may nakita mga ka-aksyon nga auto nga naga-standby na gadaan malapit sa barangay hall sang Barangay Kabog. Kag ginpalapitan ining motorsiklo ginasakyan sang biktima kag didto luthang. Ang isa diri sang usisa naton mga ka-aksyon kaya ang initial nga report nga nabaton sang kapulisan kag based man sa panaysayon sang mga residente nga amo ang ginpangayuan bulig sang saning biktima na nagpakilala ining biktima nga miyembro sa Orpidea agent sa mga aksyon. May nakita man nga may badge diri sa ganasoksok sang biktima kag may ara sang pusil 9mm pistol, 9mm pistol nga na-recover. Ibalaon ta mga ka-aksyon kung bala PDEA agent gid man ang ining ginlutang sa mga gabi gindala una sa Bacolod South Hospital. Amo nang pinakamalapit na ng hospital mo. Bacolod South Hospital ara sa area sang National Highway sa Barangay Pahanokoy. Kabalo naman kita mga ka-aksyon ang sitwasyon sang mga hospital subong pribado man o kon pampubliko puno-puno na gid. No, so ginsaylo ining biktima diri sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. May siyam ka mga ginatawag nga markings mga ka-aksyon. Magsiling kita markings sa crime scene. Ang masabi mga ka-aksyon nagapakita ina nga amo nang kanamuon ban sang bala nga nagwa or inagyan sang bala. Ginbutangan sang markings mga ka-aksyon. Pero initial to liog ang igo sang biktima. Kag ibalaon tang latest ka sitwasyon sa riya. Basi kung ma-check man sa ato sa ringa patrol. Dari sa mga emergency room kabati nagkanto naman gani kuno ang pinaka miyembro sang Philippine Drug Enforcement Agency Conpedia dari sa hospital sa Doña Corazon Locsin para nga kinalahon ko bala katropa nila ini. Amo ning no nga ang trabaho sang taga Philippine Drug Enforcement Agency o Conpedia mga ka-aksyon number 1 to man kaya ka peligroso man sindikato sa illegal nga droga ang inyo sa ding target mo ang inyo sa ding masamay na misyon nabutang na permis peligrong unagid kabuhi nila dali kabati normal na ba lang sila na ano kabalo man na sila kung anong ginsudlan nila sa ding trabaho at kung anong ila sa ding obligasyon. Standby lagi na sa ato sa mga ka-aksyon diri sa New Easy Action Radyo Bacolod. Sa Action Night Patrol, may dugang nga detalye ang ining balita sa pabalik man sa ato sa mga patrol. With Action John Diaz, sakop inisang Police Station 9. Ang area sang Puro Kabugwason, Barangay Kabog, Sunad sa Bacolod. Sa mga late tuners naton sa mga bagulamang naka-tune in sa ila sa ring radio kag sa naka-log-in naka-monitor sa ato sa ring live stream. Nagplastar way lamang madugay ang ato sa ring patrol with Action John Diaz.
Ang aksyon na Nixon taho mga to sa ring paluto sa patrol. Sa ring panibagod na naman nga shooting incident. May motorsiklo nga lalaki, tiniro maka-aksyon sa Puro Kabugwason, Barangay Kabog, Bacolod City. Initial information nga nagsulod diri sa aton. Agents ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. 4 minutos na kaligas sa attack ng alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ginapahibalo naton sa gihapon ng aton sa mga ka-aksyon. Dere sa syudad sa Bacolod nga sige-sige gihapon implementasyon sang curfew hours nga nag-aumpisa alas 10 ang takna sa gabi tubdo alas 4 sang kaagahon. Wala curfew lang ni porte ko madakpan ka mo. At kung huwag ka mo sa inugbayad, mamansahan man ngalan nyo. Multahan man ka ba maka-aksyon, kapigado daan sa pangabuhi subong. Kasi kung malabayan ka mo dara sa nagaroving nga mga otoridad naton, nag-huwag ka mo sa nagakaigo nga rason, automatic violator ka mo. Ang sa na-implementar nga curfew hours sa syudad sa Bacolod. Say man na maka-aksyon sa iban nga mga baduwag syudad ha. Sa Negros Occidental nga sige-sige gyapon ang gina-implementar nga health kag safety protocols. Tagod nga ti imbes nga mag agan-hagan kuntani ang senaryo o kung sitwasyon naton kung kaso sang COVID-19 na maghahambalan diri sa probinsya kag syudad. Bumutsyog patana ag medyo naglala pa. Tagod man sa gadapatihan nga pagsunod na sang ginatuwag mas makalalaton nga Delta variant sang COVID-19. 6 minutos na kaligas sa attack ng alas 10 sa mga balita nasyonal. Naka-standby sa aksyon ang defensor sa ato sa ringan news center. Dugay-dugay mag-waswas man sa ilas sa ringan balita. Ang ato sa ringan mga aksyon unit reporters naglain-lain nga mga bahin o kung lain-lain nga mga lugar dali sa Negros Occidental. Ang Oktubre 5 tuwig 2021 maka-aksyon ginakabag gini. Isa ini ka-importante kay sa debikante nga adlaw para sa mga manunudlo. Hindi lamang dali sa Pilipinas kundi sa bugos nga kalibutan. Ang mabasahan nga mga mensahe maka-aksyon sa social media. Hindi lamang niya angot sa filing sa nga COC sa mga kandidato para sa 2022 na eleksyon, di lamang niya ngalan sa mga kandidato kag hindi lamang ang kansawanay sa mga supporters sang kontrahanay nga grupo, kundi ang mensahe man sang pagpasalamat, ang mensahe sang pagdayaw sa mga manunudlo, ang maestra namaning ginakabig naton bilang ikadua kag kanan sang mga kabataan. Sa mga Oktubre 5 maka-aksyon among highlights. Ako nakatapusan nga adlaw sa isa ka bulan nga selebrasyon sang manpang kalibutan hindi nga selebrasyon World Teachers Day. Nagsugod din sa tong September 5 kaya mo na ning katapusan subong tangko subong isak bulan gid. Ang September 5 maka-aksyon among ning pag-umpisa sang National Teachers Month. Sa nagalain-lain nga bahin sang kalibutan o kunasyon. Dili sa aton sa Pilipinas, mayara sa ginatawag nga month-long celebration. Agin patigayon agad nga kinilahon ang pagka-signifikante. Ang significant rule. Pagka-importante nga papel sang kada manunudlo sa pag-edukar sa mga Filipino children. Sa mga adlaw maka-aksyon ti dapat kilalahon ta, dapat kita tanan hindi lang maghala ka tunga nga das computer kon cellphone. Basi abtan ka mo sang brownout, mamuyayaw naman ka mo. Kag abtan ka mo sa mag-offline naman sang Facebook, Instagram. Pudag-pudag naman ka mo. Kanagan lang sa pagpa-orok-orok sa social media, sa pag-chat, sa pag-TikTok, o kung sa pagpamantay sang sala sa ibang dara social media. Sige, ang mga manunudlo, mga ka-aksyon, isa lamang inisala sa mga ginakabig na naton baganihan. Ang misyon ti simple man lang para tudluan kabataan naton sa maayong mababatasan,
para hatagan sila sa kinaalam, no? Pasalamatan naton sila subong. Isanjo tayo kung gamay lamang nga panahon mga kaaksyon nagtala na gid sang oras ang pinaka mga kaaksyon naton para mapahayag ang magpasalamat ilabi na nga sa karon. Ini mga manunudlo amo ning isa man sa mga apektado kag nagsoprer man sa halit sa ning pandemya. Mayara nga nawad-an sang obra bangod wala sang face-to-face nga klase. Ang kabudlayan sa pag-asikaso bala, managtag sang modyo ang ginatawag online classes. Isa ato sa mga manunudlo, sa tanan nga level man, halin sa dalom, halin sa kindergarten, pasaka sa kolehiyo. Thank you and thank you sa inyo tanan. Happy Teachers Day! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Alas 10, Aksyon, Radio Philippine, Standard Time. Standby lagi sa ato sa rin mga tagpalabati, ha? Ay balikan tayo ang ato sa rin patrol kung makasignal lang sila. Kaya ang sa rin dugang information sa shooting incident nga nagluntar sa mga gabi sa Barangay Kabog, Syudad sa Bacolod. Sa Puro Kabugwason, Barangay Kabog, Syudad sa Bacolod. Ano ba lang mga balita nga dapat nato sa rin pagkatutukan? Ang ginahambalan ginsubong tiyaman ng Ramasenso pagkadto sa Grupo Progreso. Ang balbalanay kag hanutay sa mga gimmick. Balbal kag hanot gimmick. Ideya kag pagplastar kang programa kag plano kang sa mga kandidato nga nag-file na sa ila sa nga COC diri sa Bacolod para sa 2022 nga eleksyon. Ang balita mga ka-aksyon nga kung ang mga kandidato sang Team Asenso nakatapos na sa pag-file sang kandidatura halin sa alkalde, sa alkalde kag 12 ka mga konsihal. Hindi kayo mang kompleto kaya why sila kandidato sa pagka-kongresista. Ang balita mga ka-aksyon, kaya na nag-file sila sa COC. Mayara agin pagi sa virtual lamang, mayara agin sugo lamang ila sa legal counsel. Arang at least malikawan ang ginatawag nga paginutok malaka may implementar agad ang physical at social distancing. Tub-tub sa babatigayon sang virtual man nga pagmisa. Ang pagpasalamat sa mahal nga makaako. At ang press conference nga makitaan maganing ang mawatian sang kalabanan kaina via live stream. Ang Grupo Progreso, ang balita mga kaaksyon nga ang Grupo Progreso hindi man magpapierde kag hindi man magpauli. Das nga adlaw may virtual man. May virtual man mga kaaksyon nga filing, may virtual man nga misa kag press conference. Kung ang Grupo Progreso naghahambal man nimo, kamo lang haw, kami man. Virtual kamo, virtual man kami. Press con kamo, press con man kami. Muna ya. Dapat balbalanay hanutay sa gimi ang ideya. Hindi lang maghalak ka balbalanay sa mga tinaga nga masakit. Lagi base kung maglabos sa lain nga punto. Ibuwas ka adlaw mga ka-aksyon kung ano ang natabo, anong ginhimo sang Team Asenso, maamo man ang himuon bosa sang Grupo Progreso. Via FB Live kag Zoom, ang grupo subong may aragan sa imbitasyon publiko mo, ang Grupo Progreso. Di ba naon tabas ka adlaw kung sino bala ang mga kandidato nila, liyamado bala o kondihado. Although nga ti, mayara sang advance information na agin forward dari sa aton ko bala sino kay kon kantawon ko ang listahan sa linyada sang Grupo Progreso ang kanamuo na mo amo man sa Team Asenso. Kung may 12 ka mga kandidato kulo kompleto manang Hailey o Banay City mga kaaksyon pareho sa Bacolod City 12 ina ka mga konsihal mo. Yang Team Asenso 12 gid ka mga kandidato nila. Ang Grupo Progreso
12 man. Kangalan mga kaaksyon. Ay ka-12 galing sa punta may question mark pa po silingon di papiho. May question mark sa punta po. Bantayan taman ba sa mga kaaksyon kung anong ikaplastar nila nga mga plano. Ang kung ano ang reaksyon nila sa ginpalayag kaina sang pila ka mga kandidato sa ila sa nga pangontrang Team Asenso. Tutok lamang kamo mga kaaksyon diri sa Diwa Easy Action Radio Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ano ba ba sa nga balita mga kaaksyon? Di gid po, di gid tayo papanuhon kay halos kalabanan nga mga tao. Pata ka man konti gulang apektado sa ding hitabo ni ho. Kung sa mga Tagalog pa mga kaaksyon nga lengguwahe, nagasiling amo ni ang mga pangyayari na hindi talaga inaasahan. Dari sa Negros Occidental kag sa Bacolod may pila sa ka mga hitabo nga nagparabadaba sa Balatiagon sa maramong ang mga Negrosanon kag Bacolod nun. Kaya ara nga sus nagpamuyayaw. Amuyayaw nila hindi hamak mo. Alin kayo na sang kaagahon hasta gani sa buong gabiho. Ang kaakig kag kainit nila ras gyapon na sila sa nga Balatiagon. Ano bala ini nga hitabo haw? Una amo ning pagka-bagdown. Ako ng pag-offline sang Facebook. Pati nga akon gani dari nga computer ho akson rin no kay na way man nagpalibak. Nagupod man sa pagbulo bisyo. Di on the rescue insigida si Action Elway Dutilios. Ang ato sa nga information technology akon IT expert di ba? Reklamo pa sa tane kay Action Elway when sa reklamo Tayo nyo kapahimunong kag dayon niya balik sa normal yang posisyon. Kamo ni mga ka-aksyon na mo damo gid ang mga nagreklamo. Kaya natabo mga ka-aksyon ti kagabi naglawig-lawig man ba? Nagbagdown ko nag-offline ang Facebook, ang Instagram, ang WhatsApp application. Muna sa Action Elway, no? Mag-pronoun, sakto ni sa Whats ni sa Whats application, WhatsApp. Pay ko ni mo, Facebook lang ko yun mo. Ano tabo mag-action, hindi na ma-access. Mga pamati ng mga ka-action ta, sigurado ko nga balaan Manila ni. No, ginamuno talan ni Kabanti ang reaksyon balasang linibo ka mga ka-aksyon naton. Ginakabig inigali mga ka-aksyon nga major outage nga natabo. Sugod sang 2008. Oh? Amo ganitong pinakadako nga ginatawag outage so kung pagbisyo. Naglawig ini sang 6 ka oras sa mga Pinoy ko na Facebook ang panghambalan. Lawig na naya, hulat nila ya. Ang pungsod Pilipinas na lakip sa top 10 nga nasyon sa kalibutan mo nga mayara sang pinakamadamo nga tawo nga mahilig mag-Facebook magamit sa nga ginatawag social media. Ang pungsod North Korea tadutay tiwa sila to no. Maiban nga nasyon gani ang ginadumilian ganyan paghahala ka gamit na sa social media mo. Kaya din sa aton ya sus bago pala nagtikap-tikap ya ba nga lapsag or bata kabalo na ya mag Facebook mo. Gasaot na kaniya TikTok. Dali ka munday damo masang nalingaw eh. Ibalikan ta niya mag-action anom gali ka oras antes magbalik ho. Ang resulta sa rin damo sa mga gadgets labi ng computer nagbilisyo. Kung sa mga batasan pasang tao tiya mo na nagsurulunggod bla. Ang mensahe nga ginpahibalo sang Facebook sa publiko mag-aksyon na kasiling amaning hambal sang Facebook ho. To the huge community of people and businesses around the world who depends on us. We're sorry. Daw si GMA ba? Ano ba nang hambal?
HMS na, I am sorry. Kung silingon sa mag-aksyon, hambal sa Facebook sa tuman kadamo ang mga tao ka negosyo sa kalibutan. Nga nagadepende sa Facebook, pasensya na kamuha. Pero hambal nila na tingwaan nila nga mapabalik ko ang applications kag services. Kagambal nila, we are happy to report they are coming back online now. Thank you for bearing with us. Pero tayong Facebook o galing, why nagdetalye kung ano gid ang pinakaginhalinan. Normal gulo na. Ay, kung ang ginhalinan, i-plaster na lang kamo bumirang sa mabalik man sila, ano iperdes la. Ano pagid balang ginugtasan sang kalabanan? Why na sa iban kundi ang pagkadula sang power sang kuryente, silipot nga tawag ta brown out. Debla, nag-off the night, no? Sa mga gabi mag-aksyon, may arang ihapon nga nagapabutag sa ila sa nga hibubunot. May nagasiling mag-aksyon. Kagang ila sa nga napunteriya di, tiyan mo ang electric cooperatives na to di. May iba nagasiling ni Ops, do mga brown out naman raw. Siling na, sobra na. Maluoy ka mo, tama na nga brown out. Hindi na pagdugangi pa. Galing ka banti ang natawag nga unscheduled power interruption. Huwag man na yung napaabot, huwag na ginalauman. Ang power naton daw mamo man din sa tao mo. Nagakabag-down man. Ang ginalinan mga ka-aksyon sa wala ginapaabot nga brown out siling sang NGCP. Tangod sa ginimplementar nga manual load dropping. Ang electric cooperative sa Panay kag Negros, kalakip ng Central Negros Electric Cooperative. Nag-experience sang unscheduled power interruption. Ang umpisa alas 5:24 kainasang kaagahon. Kaya muna, dapat importante din mag-action is preparasyon lang, ano? May preparasyon kita, himo ka ba bala sa unang ginatawag king-cable, ni gani, sulo. Kaya kung kandila, kasalig ka mo kandila, abin nyo, pinsar nyo may kandila, may yara pa ka mo nga stock, way nagali. Kaya paano ka mo angkon sang kandila, kung ang ginabaklan nyo masabi nga tiyanggi, way naman sang stock. Plus, paano ka ba makabakalan ng gabiton nyo na mag-action kung nadulom ang inyo sa nilagyan? Kundi, mas nadulman ka mo. Pero kung namaya ka, ara ka mga daan preparasyon da, inang king-cable, o kung nanamian, kuya gani, sa una, sa kinatawag nga Petromags mo, di bla? Ang Petromags yan ang bumba bla na. Nami pa na mo, abot lang kumayara pagyapon na. O kung emergency light, no, bakal ka mo isa o kung duwa ka unit sa emergency lights, pang preparasyon ng ka-aksyon. Alas 10:22 aksyon, Radio Philippine Standard Time. Dugay-dugay mga ka-aksyon, ipabati ko ha, kay kaina sa action reports afternoon edition. Medyo narang-alang kita sa minuto. Si PNP Chief General Guillermo Eliazar ay ara sang panibag-ong paandam pahanumdom sa mga kapulisan sa tanan-tanan sa bugos sa pungsod ni. Kundi subong nag-umpisa ng filing sa COC. Pinakadlaw nagligan sang mag-umpisang pag-file sang kandidatura sa mga kandidato. Nagamat-amat naman damo mga ka-aksyon ang mga campaign materials niyo. Although ngati, isa malang ginadubilian di mo. Magpatapi ka sang picture di mo, laragway mo da. Ay mo abisa din nga slogan. Dapat ipasiguro mo nga wala sang nakabutang din nga tinaga nga butuhon, ibuto, or vote. Kay once gani nga may ara na da nga way pa sang way pa magtupa sa adlaw sang pagpamutang sa mga campaign materials nga may ara sang tinaga nga buto. Igoy ka daw sa ginatuwag nga premature campaigning. Di ang mga nakita ta sa mga campaign materials, why gid sang tinaga nga buto? Di okay na kay manti. Why man sang napamatud-an na ka-aksyon nga kandidato nga ginkasuhan kada priso may angot sila. Araw lang tawa nyo ba na sa may sunod sa Bacolod, aramat-amat na nga nagadamo ho.
ang mga laragway mga kaaksyon sang mga kandidato kon politiko. Kay na nag-uso kami diri sa may area sang Lacson, ting area sang Lacson, isa sang pinakasako kag linibo mga nagalinabay diri ang masalakyan ka mga tawo. Ang poste daw ba kung makahambalang ang poste kung may kamot lang ang poste, may ulong poste, malungo ginang poste ya, ops, hindi lang ko pagtakdi ay kasakit man, lansangan mo ka akon ya. Ay ban gani maka-aksyon dalagko na gid mga tarpaulins kag campaign streamers. Ano bala ang panibag-ong mando ni PNP Chief Guillermo Eliazar? Ang yasa nga mando puntoriya sini. Ang mga kapulisan mismo, ang mga police stations. Sa tanan nga mga police personnel, ang hambal ni Eliazar hindi gid ha. Hindi pa siguro gid nga dapat ang police stations wala sang nakatapik dira, wala sa nakapagkit nga campaign materials. Ang patrol car dapat way man sa nakaapid dira nga nakatapik da nga slogan sang kandidato, picture, itsura sang kandidato. Kampo sang kapulisan, police station, vehicles, patrol cars, dapat wala sang campaign materials. Sabagay, kabalo naman ang tanan nga mga kapulisan naton ugaling kon kaisa. Kung hindi pag ipahanumdum sang ila sa nga leader, nagakalipat man. Kag kung kaisa ginagamit man ang ila sa nga poder, dili gid ha. Ay lain baya sa mga pagdumalahan ni PNP Chief Guillermo Eliazar. Alas 10:26, Aksyon Radio Philippines Standard Time. O sa mga nagahulat ha, sa update sa ning shooting incident. Sa area sang Puro Kabugason, Barangay Kabugso na sa Bacolod, arin ang balik ka report sa patrol. Aksyon Night Patrol Field Reports. With action Jan Diaz, aksyon Jan, anong latest na nasabong? Action mo po na to Dri Police Major Richie Goeng, Station Commander sa Station Number 9. Confirmation sa ning investigasyon nila. Sir, good evening. For this investigation, sir, ano siya, shooting or ambush? Initial shooting incident kagina mga 9 o'clock sa Barangay Kabug. Nag-call sa akon si Kagawad Cornea informing me that there was a shooting incident reported sila barangay. Okay. Immediately thereafter, nag-proceed ang aton duty team together with me. And then pag-abot to sa crime scene, buhi pa ni siya. So we decided na dalon sa hospital. So gindala ta siya initially una tayo ta to sa ambulansya sa barangay, gindala siya sa South Hospital. So galing kay daw hindi to sila makakater tungod sang sa iya igo nga na kay daw wala guro doktor nga makatender. So gindala din namon sa regional hospital. So initially nakuha ta to sa crime scene, tatlo ka basiyo ka caliber 45, pero according sa mga nakabati sa insidente, nakabati sila 4 ka lupok. So ato to subong ang iyang motor sa station, kinakamotor ini siya. Bali initial ta gwardiya ini siya taga Pulupandan, kag asset ka PDEA. Hindi siya sa personnel ka PDEA. Hindi, asset sa sang PDEA, ang aton to mga nakuha sa iyang posisyon may Jericho to nga armas. Ay, 9mm. Okay. Pero ano nga niya, sir? May identity na ka mo? Yes, oo. Yung ngalan si Jason Yayola E. Dimapilis, 36 years old, married, taga Purok, Paglaom 2, Barangay Kanyo sa Pulupandan. Okay, taga Pulupandan. So, may information ka mo. Anong suspect, sir? Bali ang wala gid mi nakakita to sa suspect, pero allegedly ang getaway vehicle niya old model nga Toyota Corolla gray. So ang nakuha ang punta lang 701 or 704 nga number. So hindi pa sure ang nakakita. Going to what direction? Why na mahambal to sa mga witnesses kay ginpark ko na iya sa lakyan layo sa insidente.
Nag-park na siya nga daan. Oo, tapos so siguro gina-expectar na ni sa ang aton victim sang suspect. So. Okay. Nga, Lahat sa mo. Oo. ang posisyon na kuno sir, ara sa bangga, gapundo ng ilahan. Ang suspect. Oo, gahulat na. So, kung naman na case, shooting sa Japon, o ang mambalaton nga doon ginambus. Hindi pa natin establish that so nanawag ko sa PIDEA, ari di subong iya team leader to confirm kung bala may ara sila ginaluto nga trabaho sa area ko. Kag allegedly may ara sila trabaho pero sa bago area. So initially amo pa lang na aton nga mahambal nga impormasyon. Ato sir, sa biktima subong sir. Ginatender na sa ni doktor kaya galing lang gusto gid ni doktor ara gid ang iyang mata kay para sa mga decision making bala. Kung ulupirahan siya, dapat may mapirma siguro sa waiver. So nakontak ko na classmate ko sa Pulupandan, si Major Grande, kag nakadtuan na tong asawa, going na di subong. Most likely, case related din sa trabaho, no? Yes, oo. Kasi PIDEA agent. Sa maaari man, full support ang iyang ang grupo, ari di subong tanan. Okay. Ang recovery, Sara na sa inyo subong. Yes, sa atong investigator in case kay Abong. Ginaano nyo, hot pursuit nyo pang suspect? Gina-flash alarm na namon sa station 1 to 10. Kagina pa to so, nakapalagyan na din ng ating mga suspectado. Amo na sir, hindi na ito ma-identify kung pinakabilog, no? Ang sakay. Oo. Or maybe may ara na siya sa driver naghulat or most possibly basi siya lang man isa. Kasi ginpark yung mga ang distansya guro diri subong kag mga 30 to 40 meters lang. Simple means na naog sa sir? Yes, oo. May naglakat lang after nagkadto sa salakyan. Yung video pay sa iya. Okay. So, meaning siya may kapundo, ang salakyan na naog ang suspect. Sige, sir. Jan, gwardiya siya, At the same time, PIDEA asset. pwede asset. Anong security agency ni? Check na to. Kay sir, Bambo. Kagatong 9mm, mo tong service Iya to? firearm niya? O iya lang niya? So, hindi pa natin ma-confirm kung ang iyang na-cover itong Jericho service firearm. So, hindi, no? Why pa namon to ara pa sa pangitaan pa na sa PIDEA ari man nila team leader. Ara sila subong. So, Jason, Yolola. Jason Yayola Di Mapilis. 36. Okay. Sir, thank you. Umayang gabi, sir. asset siya sa... Action na Marcy, Police Major Richie Gohe. Kaya magsalikat action dyan, 9mm daw, hindi man pwede service firearm Civilian. sa SJ, no? Sa security guard bla? Ang 9mm, Kasi balagin no? hatag bala sa iya kay may trabaho sa mong, no? Oo. At this time, di natin pwede mapakita ang tsura sa mga agents Aha. sa Ara din pero tayo ari pa sila, diya? no? Okay. At pilog nila nga tropa. Ari dre. Pa-confirm lang ba action dyan kung indeed, ano good man? Asset good man, no? Pa-confirm ko kay Agent Bamboo, Philippine Drug Enforcement Agency, Special Enforcement Team, Mhm. ang in charge, no? Kung ano na to ang iyang correct spelling to kay Dugay Oo. sa aton nga police and action na Mar. Pero what asset siya ka PIDEA set action na Marlon. Kapadulo naman action dyan, asawa ko no? Yes, ang pamilya, ang asawa, kadto diri sa hospital. Actually, una na sa transfer, agin dala sa may Bacolod South General Hospital. Oo. O galing kay wala gin baton sa hospital dito, gin desisyonan ni asylum diri sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Gin sunod diri naton para kita diri live nga naga-report subong nga mga tiliona diri sa may atubang sang ospital si Agent Bamboo naga-istorya pabi sa kay Sergeant Abong ang investigador action mars sang station number 9. Pero ito nga naton di nga ma-check, no? Ang Sir Bamboo. Okay. Kasi niya sa wait lang ito action na mar, no? Gusto ko na natin i-confirm kung na bala agent or asset gid siya o kung ano yung status kay kinagagwa agent siya hindi ba nagwa nga asset sa action mar. Tapos kung ang firearms nga ginatag ba siya PIDEA o kung sino ako ito ginaklaro at pagkaina kung ma-identify siya nga ambush kaya tigintambangan siya mo yung bantayan sa nga daan kaya ang suspect dugay nagito ko ng suspect action mar nagatineri ko sa area hindi lang nila maitsurahan kay kumo gabi na o kung naduloma hindi ti pagabot dito muna gin na tiro action mga inay nga suspect sa
Pero kadala sa aksyon dyan sa 9mm, daw ay sa gali ka preparar giti, no? Hindi kayo nag-drive siya eh, no? Ah, Nag-motor gano'n niyo siya. sa motorsiklo, ya. Gamo na siya, hindi Oo. man obliko pa lang siya. Oo. So, ginabantayan lang siya. Kaya sa nakapangilihid, ginatiro sa action bar, no? Anyway, man ang latest update tari, dyan bambu pakaronan ta na, mas makabalik report mga ka-action, no? So, para man pinag-latest update, dito mismo sa area sa Corazon, Locsin, Monterribano Memorial Regional Hospital. Live report sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sunod na sa action sa Bacolod Action Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Ang ngalan sang siring natiruhan sa Puro Kabugwason, Barangay Kabug, Surat sa Bacolod. Base sa investigasyon ni Police Station 9, Major Richie Gohe, Jason Yayola Dimafiles. O kon Jason Yayola E. Dimafiles. Jason Dimafiles Yayola kay ang Dimafiles amo nang iya sa ding middle name, no? 36 anyos, kasado. Taga Porok Paglaom 2 Kanhusa Banwa Sampolo Pandan. Para naman mga ka-aksyon ang pinaka miyembro, pinaka mga opisyal sa PDEA agent, dara sabay sa Guana sa Doña Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ago to maghatag man sa bulig o suporta. Parang mabutang sa kundi hindi mabutang sa katalagban ang sitwasyon sang biktima sang shooting incident. Ang ginapatihan mga ka-aksyon, isa sa mga assets sang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Ara naman mayo kay napabalo insigida sang ato sa mga kapulisan o otoridad ang pamilya sa nitiyang asawa bal ni Major Richie Gohe nga nakig-angot ini siya sa hepe sang Pulupanda na PNP, pasugat ito ang asawa. Parang man ang hospital subong kinahanglan nga mayara sang pahanugot sa pamilya gid mo. Hindi ba na insigida kag makadali-dali desisyon ang taga-hospital kung way pahanugot kag way bla lisensya sa family member. Isakto gid nga to sa nga pagpati no sa hospital dere sa Bacolod South. Ang problema kay waay sang naka-duty, waay sa nabilin balang espesyalista o konduktor, physician sa pagbulong sa saring kaangay nga aksidente ni ho. Kaya normal na, hindi lamang na sa may Bacolod South Hospital, iban nga hospital mo man mga ka-aksyon ang ginaatubang nga problema. Man may mga frontliners, medical frontliners kita nga sus kabalik-balik sa quarantine isolation facility bagod man take close contact sa mga COVID positive. No, amo na sa ang problema naton diri. Ato sa nga paabuton mga ka-aksyon kung bala ka kabustang sitwasyon ng sa biktima sang shooting nga ginaligar nga napatihan asset sa PDEA. Ay kumasihan aton mga ka-aksyon ang na-recover nga basiyo sang bala pero kay Major Gohe, 45 caliber pistol. Ay dalaman nga 9mm pistol ining biktima. Pero way sa magkapangaman. Kay manti nagamaniho sa kamanugliko kung tani siya. Di ang yes nga duwa ka butkon siguro nagauyat sa manubila sa yes motorsiklo. Igin palapitan sa mag-aksyon sa Tagaluthang. Gagagin na tiro. Matapos sa mag-aksyon ang Tagaluthang to. Ay ara gin gamit nga salakyan old model nga Toyota ang nahawiran mga ka-aksyon nga plaka plate number last 3 digits lang number hindi pa mapiho kung 701 o kung 704. So kumasobayros mga alas 9 na tabo ining insidente mga ka-aksyon. Kung may tiyempo pagkita karoon na makabalik ka ito sa nga patrol with action na John Diaz. Nagkaantaran sa sering panibago na naman nga shooting incident. Laging
nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. This portion... Okay, sa oras nga alas 10:39, kantuan tarang ato sa mga nagabaritor sa live stream, gapulaw-pulaw man. Gapa orok-orok makaaksyon sa kutob lang malabutan ta kay kasi kung makabalik ato sa patrol. Kay Lizel Miranda Sakari, good evening. Kay Zoldik Nudes Zoldik ba o suli ba? Mayong gabi. Kathy R. Calatrava, good evening, Aksyon Marlon, watching live from Singapore. God bless. Boboy Obina, good evening, Aksyon Marlon, watching sa Paglao Village. Okay. Maria Teresa Filinya, good evening. Princess Ruby Blanca Flor, good evening, sir, watching from Kabugason. God bless. Halong. Dira na sa Kabugason, Kabog. Kay Jinky Dialag doon, mayong gabi Aksyon Marlon. Kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, R. Alex Monteza, Milal Oligo, kag family sa barangay Pandaron DSB. Salamat. Arizona, USA. Salamat Jinky Dialag doon from Arizona, USA. Si Eliezer Likayan, good evening. Milal Oligo, Ambalya Live Monitor Bane Cafe, Tangob. Inde Blaza, good evening Aksyon Marlon. Jamel Florendo, stay safe mga ka-aksyon, okay. Nod Sapitana Obiras, okay. Marjon Caballero kasama, good evening. Jacqueline Marino, good evening, mayong gabi man, okay. Jofran Sorongon Senior, ang Manog Barangay Kapitan, sang Barangay Tangob, mayong gabi na. Binyo ha. Yung kabida. Jerry Asiero Jr., Aksyon Marlon, good evening. Salamat gid. Okay. Jeneline Banduha, good evening. Aksyon Mar, watching live FB from Quezon City. Keep safe. God bless you. Damo gina mamuno boss kay Joe Fransorongon sa kapihan. Mardina Binaris, good evening. Sir Marlon, watching FB live from Barangay Kabug. Raciel Gomez, approve. Jinky Dialag dun, hambalya happy World Teachers Day to all teachers in the world, especially to my elementary Teachers Day, Mrs. Lilia Lopez College, Mrs. Isabel Tubera, and Mrs. Elizabeth Taronga. Thank you. Herbert B. Aguilar, good evening sir, patamyaw ko lang mama, papa ko, Norberto Aguilar, kag Henrietta Aguilar, gamonitor gid, salamat sir. Donald Kabasag watching, okay. Lida Yamagisi from Tokyo, Japan, good evening. Aksyon Marlon. Ana Andrea Famoso, good evening. Philip Labuon, good evening. Team Maasenso sila versus Team Maprogreso. Bakulod nun, balda gihapon. Milail Uligo, Tamyaw please. Vanessa Star Mayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, Alex Montesa. The danger na proven kahapon na without FB boring, as in especially ari sa abroad. Dako na bulig sa FB sa mga tao na ara sa guwa sang Pilipinas. Isa na da ang Messenger kag of course FB mismo. Updated ka kung may FB feeling ara sa Pinas gyapon, like mamati diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Updated ka dayon kung nagakatabo na latest Bacolod kag balita. Alex Fuentes listening and watching, okay. Ayong kabila ko no kay Lida Yamagisi from Tokyo, Japan. Hello. Noel Varca, Jingle, Gamonitor man sang Forest Hill. Rosemary Canto Tolosa, watching from Barangay Kabog. Okay. Sige. Taga Pulo Pandan, itong ginluthangda. Zelgi Yapamol, watching live, Aksyon Patrol from Kuwait. Okay. Milan Oligo. Okay. Jomar Edulag, good evening, Aksyon Marlon. Thank you. Sige. Mabalik kita dugay-dugay.
sang banwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sagsay ang mga kalintangan Responsable na pagbalita Kagayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang magpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Alas 10:52 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Pabalik sa ato sa nga pangalaga diri sa Aksyon Night Patrol. Sa mga nagpapasa ila sa mga mensahe sa ato sa nga live stream. David Ano Zamaromi Castillo. Good evening, sir. Monitor Barangay 29. God bless. Thank you. Sige, sining abahin mga ka-aksyon kung may information sa aksyon na John Diaz, do information. Ara sila gihapon dira sa may sagwa. Sang emergency room sang Doña Corazon Luxen Monte Libano Memorial Regional Hospital. Ara dira ginatingwaan mga ka-aksyon ginabulong. Ining natiruhan nga inapatihan asset sang PDEA Jason Yayola sang Banwa sang Pulo Pandan. Arin ang balik report ni Aksyon na John Diaz. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon dyan sa balik report, please come in. Aksyon mga alas 10:50 sining gabi nagabot diri mismo sa area sang Corazon Luxina, Montelibano Memorial Regional Hospital ang asawa, pamilya mismo sining biktima nga ginluthang sining mga gabi man si Jason Yayola, 36 anyos, residente sa Purok Paglaom 2, Barangay Canhusa, Banwasang Pulo Pandan. Initial nga igo may pilas ini sa duha niya ka magtimbang bahin sa iyang abaga na malapit sa iya dughan Aksyon Mar bangod sa pagpangluthang gamit ang kalibre 45 nga armas lutang sunod diri kay Agent Bamboo ang team leaders ang PDEA set may ara sila nga ginaluto o kunabli ginamonitor nga isa ka drug operation
nga imay mo ining si Cayola mismo ang nag-conduct sang further investigation action more. So susubong, ari diri sa sulod sang ospital ang hindi pa makabig na stable ang kondisyon. Pero according to kay Sir Guhi, maistorya, no? Kaya gin-check nila bago ginamang ng sulod dito, at totoo ang attending physician, may mo i-undergo sa immediate operation o kung operahan ini siya. Pero kinanan pa sang permiso halin sa iya mismo nga mga himata action mar. Na according to kay Bamboo, nakabalo naman ang PDEA Regional Office and may mo makakonduct sila sa investigation para may baluan ang lead abi mismo action mar sang ining ilang ginalantaw sinong persons of interest o suspetsado sa likod sining krimen. Ang ayo diri sang kapulisan sa PDEA magkooperar. Ilabi na paghatag sa impormasyon action mar kung gid man na matuod nila ginobra kagano ni activity ni isang biktima subong nga gabi para at least mas malasig nila nga masulbar ang kaso kay in terms of CCTV footage though may kabudlayan action mar sa lugar kay mangod nga wala masyado so may naka-install dulom ang area wala sa mga saksi nga para sa palibot sang lugar bisan pa nga makita nila nga nagnanaog ito sa lakyan ang suspect matapos naghimo ang krimen nagbalik namang ini sa ginas sakyan nga isa ka Toyota Corolla nga nagaduag sang gray action mark. Update natin buwasa ang pinaka-latest investigation sa kapolisan sa police station number 9 may angot sining isa ka shooting incident karon gid lamang ngagabi. Live report sa Japon, diri sa area sa Corazon Logsing, Montelibano Memorial Regional Hospital. Ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Unas dito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Sige, boss, sa aga pa sa action report sa first portion. Tutok lamang kamo diri sa Action Radio Bacolod mga ka-action. Ara, pwede maistorya. Istorya pa ang victim sa tanggi na bulong dira sa May, Doña Corazon Oxen, Montelibano Memorial Regional Hospital. Agi sa ning ambahanon, kiss me goodbye, Action Night Patrol, temporaryo naman nga magatakop. Nagabalik kini boss. Sa Martes nato sa ning pagpakalagad, pizza 5 kita sa bulan sa Oktubre 2021. Sa kalang sa ato sa ning mga aksyon na unit reporters sa Balita Nacional, News Center nato na Action and Defensor. Action John Diaz sa Patrol with Action na Nixon Tahom. Dari sa Technical Control, Action Delmar Madera with IT Expert Action Elway Dotelios. Sa kalang sige po ni Action Eric Magbanwa, ako naman Action na Marlon Heruvaya. Nagabilin sang good night, sweet dreams, sleep tight. Good night, good night. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. TTX 500. Rosel, ako yan. Taga-Kabankalan. May ulcer ako. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio.